negosyo bomba no, or sa mga social media kag mas mahapos dira ang makakita kasang sinibing nga mga imo nibi nga posible nga makaka-transaction sa nga nasiling mo nibi nga mga negosyo bombo din. So dire may pahayag sa aton kag panumduman mismo sa DSSD Bacolod, especially sa mga lamharon dira nga mahiligon mag-shop online no, kag sa mga gusto magbakal sa mga produkto nga man mismo sa online marketing bombo Dennis. So subukan naman nga papatihan si Mama Pasita Tero. Good morning, Bobo Andrew. Yes, ma'am. And good morning sa tanan mga nagpalamati, especially sa mga kabataan, mga minors, or even mga adult man, no? Pahibalo ko lang kag reminder lang bala nga hindi kita magpadala-dala no sang aton bala nga mga goal nato nga gusto man kita magkakwarta or ginansya man kita sa ining online selling, no? Pero i-make sure naton nga we receive the items before kita maghatag sang kwarta naton, kay in the long run tuod ako online selling man, no, pero ginasituit ko gidya nga ihatag anay ang item before take out. Damo man na balaan ko mga iban nga naga-order kay tigina online nila sell ang product, tapos naga-order sila iban gani mga bags or whatever, pero gusto nila nga may kwarta anay nga ihatag rather i-ship no ang ina nga product. So para sigurado sa aton nga part ng mga customer, kinahanglan item anay before magbayad kita, no, kay wala man natin problema kung COD, kay may mga ara man kita nga mga cargos nga naghadulong sina nga product, diba? So we'd rather sell guro amo na nga. Kay kung kisa na ako nag-order ako like curtain, nag-order ako online. Pero ginasituit ko na iya may curtain na yung maabot sa ako, and then ibaligya ako. No? Kung gusto mo gid man magka-income ka. So isiguraduhon taman niya ang aton na kasiguraduhan man, no, in terms of nga mag-sell a bisang product para makagiransya man kita. So sa mga mabiktima pagidira sa mga amon nga online selling, yan, isiguraduhon tagid nga may product kita nga na-receive before kita maghatag sang aton nga ginatago man nga kwarta, no, para maka-income man kita. So I guess Bobo Andrew, no, this will be a reminder to all the people, no, hindi lang mga minors, likewise mga adult man nga gusto magkapera man, magkakwarta man sa subong nga panahon, kinahanglan siguro anay before we will entrust our hard-earned money sa kung ano man kay sa subong damo man ang gusto ta nga makakwarta ta, pero damo man ang naga-take advantage ng situation sa subong. Okay. Ma'am Paset, ano nibing posible man di nga mahimo sa bahay niyo, no, sa DSSD Bacolod regarding to this concerns and issues, Ma'am Paset? This is more personal, no, Bobo Andrew, kay tila niya choice mo nga they will enter sa ini nga kind of business or ini nga kind of transaction. So kita sa DSSD ga-remind lang kita na although hindi man gikuya taga DTI, no, pero when it comes to manamong biktima mo mga pigado man, no, biktima mo mga kabataan man. So syempre we see to it, no, kita sa DSSD nagatanaw man sang sitwasyon sang aton mga pumuluyo nga they will not fall into a victim, no, sa ini nga mga klase sang transaction. But sa siling mga ti anong mahimo sang gobyerno, DSSD ti imo na ya personal nga transaction. So it's your own lookout kung ano gid man ang matabo sa imo na gid transaction. Bomba Dennis, no, so umunta si Mama Pasita Tero ang DSSD head sa siyudad sa Bacolod regarding man ni Bomba Dennis sa posibleng nga mga malikawan pagid bala nga mga butang, no? Especially kung ikaw isa dra ka online na bakal through online, basi ikaw bala ang makalikaw man sa posible nga mga pagpang-scam, Bomba Dennis. Yes, no, kay tsakto na kasi ng mga minor na ton basi ko na mo man gina-target bla sa mga scammer, no? Correct. Bombo
Andro, no, kiti like ni tabo na pinaka-latest ning insidente ti may mga minor kita diri nga biktima. Ito sakto na kailan sa mga minors na ton nga nagabawat subong, unless sila mag-engage sa mga monitor section, magkulo-konsulta man sila, mag-konsulta kay nanay nila, kay tatay nila, o sa mga magulang nila, kung okay ni, legit ni siya, o nanay, basi kung pa kung kainvolvar mga dalagko nga mga amount, Bomboandro? Yes, sa mga Bombo Dennis, no, kay kabalo kita ang mga pamatanon subong. Do sila ni ang double vulnerable when comes sa mga pagpanginto, bala, no? Sa mga online scamming Bombo Dennis, to kadamo na ni sa mga insidente nga halos mga pamatanon gid ang nagakabiktima sa sinibi nga mga ginapatihan nga mga scammer online Bombo Dennis. So amo gina, no? Especially sa mga sa mga ginikanan kay especially makita man nila Bombo Dennis sa mga activities nila mga kabataan, no? Especially subong kaya sila sa Panimalay. Makita gini nila Bombo Dennis kung ano ni ang mga obra sa mga kabataan bala, no, mga aktibidades sa sulod sa balay kay makitaan gid nila ya, no, kag mabantayan bala Bombo Dennis, may guidance bala sa ginikanan para malikawan ni ang inibing mga pagpangano ni, no, mga pagpamahog bala, no, kangay sa sining mga online scammers Bombo Dennis. Pero yes, pero sa aton niya, no, at least nagpa-remind lagi kita, no, diri sa ato man sa Pagis Bombo Radio to educate man nato nga mga kauturan, no, not only sa mga pamatanon but also sa mga adults man no, kay tanay kada isa sa atong Bombo Dennis posible gid nga maintuan online Bombo Dennis. Bomboandro di lang subong niya ang scam online mo sa like di mga transaksyon, baligya item, kay iban pa da. Bisan nga subong nga gugma, nag-scam na online, Bomboandro. Yes. Amo gid Bombo Dennis, no. May nagakaintuan gana iya mo, di ba? Oo, amo gid no. Correct din na, no? Kay biskan sino gani sa aton mabiktima gid Bombo Dennis ang sinang nga mga scam, no? Yes, Bombo Dennis. Boss, rin mo ka namin chatay do kay ko gwapo siya. Pag-meet nyo gali, kung 100% ang expectation mo, ang pag-meet nyo personal, 100% negative gali sa imo expectation mo, Buandro? Amo gani, no? Amo na gani bala nila mga picture na bala sa mga social media, abi mo na bi kung ano inakamatakom o kung gwapo. Or gali personally pag-meet nyo isa scam la mo Dennis nga mga amo na dapat bala amo na gani bala nila damo kuno na maraming namamatay sa maling akala, no. So ano kita mga awareness na Bombo Dennis, no, amo na gani bala not only sa kwarta may gapang scam, also sa pagigugma man Bombo Dennis may nagapang scam man. Kung may money scam, may love scam man ko, no, sa online. Di mo ginay ko hindi ka magalong ti sakam kagit Bombo Dennis. Sakto na, no, kailan halong kita, no, kahit kabudlay kung mabiktima ka na bala Buandro, hindi mo na mabawi kung anong nakuha si mo. Yes, correct yun na, no? Kado ka, postan sa bungya Bombo Dennis nga chimpo, manginto mo, kay, siyempre, pwede mo yung ma-exland ang imo, bing profile dira, no? Kag magamit mo biya sa advantage mo, drabe, para makapaminta ka sa isi ka pareho mo, Bombo Dennis, no? So, sa atong mga kauturan subong, isa ina sa mga leksyon man. Kiko tanaw nato Bombo Dennis, damo na diri sa mga investment scam, pyramiding scam, kag kung ano pagid nga mga scam Bombo Dennis nga nagatuluhaw diri sa syudad. Do kadamo na gid sa ato mga kauturan nga nabiktima sina, no? Pero kung ikaw mismo aware na kagabalo ka naman Bombo Dennis nga amo na bino nga do makita mo naman bing senyales bing nga isa na bisang hindi legit bing nga mga say sa mga business online pangaman ka na, no? Panigurado ka na kag para hindi ikaw ang madason nga biktima sa sining nga mga pagpanginto Bombo Dennis. Sige. Yes, Bombo Dennis, so para sa papangalagats Bombo Anis Utonis Bombo Franz Sandro Burgos para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radyo. Bombo! Damo salamat Bombo Andro Burgos sa mo to, ha. Ti dabo na sa mga scam. So ti budlay kon ikaw ang masakam sini mga scam mga kabinan halong kita no, sa pagkig-transaksyon dapat maging wise man kita ita magpadala kon abalokan ning mga manugbaligya ya hindi man tanan gid pero simple kun gabaligya kaya gendorso kasi produkto mo ti tanan niya gamiton mo gina mainganyo mo imo nga prospect nga customer ti kailan halong gid kita para hindi ta mabiktima sang anuman nga scam. Pwede iba niya pamintahan naman lang ni. Tibudlay kung ikaw ya ang mabiktima.
Oras ang Bombo Radio Bacolod Philippine Standard Time 44 minutos na nakaligid start na alaw na sa hapon. Nagtapanan din pagpalagad siya patuntunan Bombo Hanay Sudto. Sanbay na kamo sa masunod nga programa kahapon lamang po sa kay Bombo Just Jesus Madrigal. Inyo lagad Bombo Dennis Rubica para sa pamansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin-sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Bangod sini, yari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira, nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus.
Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kasugid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibuloan angon sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon cluster sa mga barangay. Sandig naman sa citizens suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapas sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang